namon nga amay nga makagagahom. Father God, una sa tanang ginadayaw gid namon ang imo nga kaayo. Ginadayaw gid namon, Father God, ang imo dako nga pagpalangga sa amon. Father God, isa ka tao nga nagapamuyo, pangamuyo ginapamatian mo. Mas pamatian mo, Father God, ang madamo nga nagapangamuyo nga tingog. Mabatian mo kami, Father God, kag pagasabton mo kami. Father God, kinahangyo namon nga kabay hindi mo gid pagpabayaan si Tatay Digong. Ihatag sa iya, Father God, ang tanan-tanan niya nga kinanglanon, ang maayong lawas kag kaalam kag kaisog. Ihatag sa iya ang insakto nga pangustisya, Father God. Dipensay, Father God, ang amon amay nga si Tatay Digong. Kabalo kami, Father God, nga hindi siya perfecto, pero kabalo kami, Father God, na ikaw ang nagbutang sa iya sa pwesto agud himuon ang tanan-tanan para sa kaayuhan sa Pilipinas. Father God, pamuklatang mga nadulman, pabatyaga sila, ipakita sa ila, Father God, nga palangga mo gid si Tatay Digong, nga hindi mo siya pagpabayaan. Father God, wala sang imposible sa imo, kabalugid kami na. Ang amon pagpalangga at pagpangamuyo subong, ipabatsyag kay Tatay Digong, Father God. Ipabatsyag sa iya nga kami nga taga-Bacolod nun, mintrasan o hindi siya namon pagbayaan kag ibaylo. Father God, ginhimo niya tanan nga pagsakripisyo para sa amon. Agad i-implementar ang kayuhan kag benepisyo sa tanan nga mga Pilipino. Kabay pa, Father God, kabay pa ang nagapabungol-bungol kag nagapabulag-bulag makabuklat sa kamatuoran nga si Tatay Digong lagit, Father God, ang presidente nga naghatag sa kasanag sa Pilipinas. Amen. Siya lagit, Father God, ang naghatag man sa kusog kag nagpakita sa amon nga wala sang imposible kung may matarong na leader nga nagapamalakad sa isa ka lugar. Father God, subong nga trial nga ginapangatubang ni Tatay Digong sa tanan-tanan nga tingog kag nagapalangga, Father God, ang posible himua imposible, Father God. Ipakita sila sa ila nga ang matarong amo ang mangibabaw. Ang kamatuoran kag ang insakto nga tinutuyo amo ang mangibabaw. Father God, ikaw ang nagasugo sa kay Tatay Digong. Ikaw ang naggiya siya para magtarong ang Pilipinas. Ikaw lagit, Father God. Gani subong, Father God, sa imo mga kamot, paagi sa imo gahom kag kaalam, mapakita mo sa bilog nga kalibutan, Father God, nga wala sing imposible sa imo. Wala sang imposible sa imo, Father God, nga mabalik kag makabalik si Tatay Digong diri sa Pilipinas. Kag mabaton ni Tatay Digong ang iya kinabatarong. Nagasaligid kami sa imo, Father God. Nagasaligid kami sa imo. Kag nagaampo kami sa imo nga hindi mo gid pagpabayaan si Tatay Digong bisan din siya kakadto. Father God, salamat kag patawara kami sa mga sala namon. Pero kabay nga ini nga pangamuyo namon, hindi mo gid kami pagpaslawon. Kaya ang bilog na Pilipinas, mahibigin, Father God, kung ano matabo kay Tatay Digong. I-guide lang siya, Father God, i-guide lang siya. Kapadayo na, Father God, ang pagpalangga sa iya.
Salamat gid Father God, ini ginatugyan namon pagi sa imo anak nga si Hesus Kristo nga amon Ginoo kag manluluwas. In Jesus name. Amen. Amen. Mabuhay si Tatay Digong! Buhay! Duterte! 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 Ibalik! Ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay Digong!